Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:53. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:54. Mayang gabi syudad sa Bacolod kag kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon pero alang-alang pangaton sining Provincial Disaster Management Program Division o Action Hansa na. Kita na lang mismo magpanilag sa aton sining sitwasyon so far, matulot awhay man palibota no. Kaya managalin nagatagi ti si Haring Init mga kaksyon patimaan niya ti arit na subong iya sa summertime. Di na to na malikawan so kita na lang mismo man mag-adjust sa aton sining galingan para mapalayo sa naman nga sahi sang problema kaangay sang heat stroke. Kag way gimangguro to kabalak an action hands sang baha-baha subong kay way man ulan. Pero once gani umulan hindi na hatag pa sang kumpiyansa. Mangin alerto lang mga kaaksyon. That's why ang aton sini mga utod nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay. Kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Aksyon Firing Line. Antes pa naman tanan, alas 6:56, yan ang pinaka-importante sa aton sining kabuhi. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus.
o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sa bulong kag kasulbaran sa sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Samla Sai 59 na. Subong adlaw yari kita sa Lunes, Abril 5 na 2021. Kumusta nga aton sa lima ka-aksyon sa malawig nga panahon? Ngaway kita naghilibati bangod sa sa ulog sang Semana Santa. Gikan sang Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo mga ka-aksyon. No, kabay pa maayo lang kita, no? Ara kita sa maayong kahimtang. And tonight, liwat magaserbisyo kita sa inyo sa pagdulong sa mga panibag-o nga mga balita information nga mapuslan para sa aton sini ihibalo kung anong nagakalatabo sa aton sining palibot mga ka-aksyon. Aksyon Firing Line. Anyways, welcome na sa aton sining pagpangalagad bukas na nga aton sining Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web bisita man kamo to YouTube mga ka-aksyon kag sa aton sining Twitter account. Bukas naman ang aton sining text hotline the 0963-757-0874. Soliton ko kay damo nagareklamo do kadasig ko no. Kwa kamo dala uling kag lapis isulat bis dingding. 0963 mga ka-aksyon 757-0874. No, kay karon na plastar tarang inyo sini nga mga mensahe, ang inyo sini nga opinion. Na migid ko may opinion and ayo lang ko. Hindi lang tamaan kalawig ha. Inang nubo-nubo lang para mabasahan taman ang tanan-tanan. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. On board na, Tubla-Blas Nuwabeng takna sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Over the weekend mga ka-aksyon may ara sang pinatsanay nga nagluntad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ining nagluntad nga pag-ambush sang katapo sang New People's Army sa duha ka mga intel operative sang Philippine Army dira sa may barangay Yaw-Yaw area iya sang barangay Yaw-Yaw Banwa sang Kawayan. Aksyon Firing Line. Ginako sang New People's Army ang ining kahimuan mga ka-aksyon. Pabati ta karon tingog sa ila sining spokesperson agod nga hibalaan nyo man kung anong pinakarason kung nga gin-ambush sang NPA ining miyembro sang Philippine Army. Aksyon Firing Line. Ang nokpo subong mga ka-aksyon naka-alerto man sa sining sitwasyon
kag suno sa kapolisan sa Negros Occidental nga ang ila sini nga mga intel operatives man dapat maghalong gid sa tanan nga mga tinion. Di gid maghatag kumpiyansa kay may alegasyon pa diri gani ang taga-Nokpo nga ang miyembro sang NPA subong yara nagasuroy-suroy sa komunidad kag nagapa-pretend or nagapa-as if or nagapa-disguise nga mga buang. Action firing line. Amo man ang sabat sang New People's Army, siya ang intel operative sang Philippine Army, gapakilala man sila nga buang. Action firing line. Sadya sa ilan daw mga hinubog. Action firing line. Pero tingaton diri ginapangamuyo tani maguntat na ning binaslanay no sa nga pagpamatay or ambush, inkwentro kaysa nagligad to nga si Manati pulo yang napatay sa bahin sang NPA dito sa may area sang Gihulngan, Negros Oriental. Nadugangan pagit ato sa isaman ka area sa Negros Oriental sang duha balidu sigid tanan. Action firing line. Pero bumalos ini sila sang Sabado duhaman ka miyembro sang Philippine Army at nagbinaliskad man to sa may Yaw-Yaw, Kawayan. Action firing line. Ang iban nga balita sa lokal mga kaaksyon si Mana Santa, no? Daw kan usual no kag thank you gid. Because nga ang Semana Santa nga pagsaulog sa sining nga tuig sa Negros Occidental tuman katawhay. Action firing line. What I mean is inabalang wala sa mga insidente kag aksidente may relasyon sa pagsilibrar sang Semana Santa. Bangod nga according sa police tuman ka jutay sang naglinagaw mga kaaksyon. Action firing line. Waiton sa mga road accident nga inabalang grabe nga mga unlike before may ara lang sang nagkalalumos sa banwa sang Morsya, duha ato, isa ka minor de edad pa, nagpaligo diba sa ila sining irrigation, nadanlog sa bato, pagkatapos nahulog sa medyo madalom-dalom nga portion sang ining irrigation, kag dito sumuhot sa tunnel sang irrigation, way nagid nalabota, nagkalalumos, tuyo malangkot tani isang lalaki, diluwason ining babayi, nagkalaubo sila patay. Action firing line. At may relasyon sa ligo-ligo kay Sabado de Gloria. Sabado de Gloria. Pero inang tawag naton nga mga usual nga mga aksidente sa dalan, pagpangluthang, binun-anay, lab-anay sa mga beaches, limpyo subong ang Nokpo. Wala sang naka-record mga kaaksyon. Meaning, ang mga tao, medyo nagdulo distansya na ginman. Plus, nga COVID-19, may mga beaches kita nga sarado. During Semana Santa until Sunday, may ara man sang bukas pero ang mga LGUs na to na control nila ini. Action firing line. Sige, sa iban nga balita mga kaaksyon, sinigid lamang ang National Interagency Task Force nagpirma o nagpahanugot na nga hindi lang anay magpatigayon sang pag-travel ang pila ka mga pumuloyo nga gusto magpauli diri sa Region 6 gikan sa mga lugar sang Bulacan, Davao, NCR, Laguna, Rizal, Cebu kag Davao City mga kaaksyon. Action firing line. Until April 10 kung ko magsala because sining pagsaka sang COVID-19 cases man diri sa aton sa Western Visayas. You know what kanami sa aton nga mga public officials, direction hands kay ka mga advance ang ilang sining nga mga utok kung paano maghatag sang precautions regarding sining COVID-19. Daw hindi tani mabatian sa ibang nga probinsya like Cebu, Davao area nga may ara sa mga ginaayo. We don't know basiwailan ta nakabasa pero ang aton diriya nagahimo sila sang tikang mas temprano pa. Antes pa naman ang tanan nga magsaka gid tadi sa tuman kadamo nga numero sang COVID-19. Action firing line. As of today mga kaaksyon, breaking news na naman ni ang balita bangod sa sining adlaw mga kaaksyon ang Negros Occidental sa pagkadamo ang Negros Occidental subong nga adlaw may ara sang 67 tanan nga na-record sang panibag-o nga kaso ni COVID-19. Kaga ining 67 we don't talk kabayara karon sang kopya section Marlon kung na-itimize ini kung din ini nga mga banwa kag syudad tunan mga tanan ini mga local cases tanan meaning mga diri lang tanan sa aton sa Negros Occidental
do kadelikado man siniman. No? Kadelikado man sa ining report sa mga gabi, ano? 67 action hands. Ang panibag-o sa Negros Occidental yesterday, 40 plus. What happened to Negros Occidental? Na inano ini? Isa sa mga pasibangdan sa nagligan na attorney Ray Frando Diaz II sini atong paghalog daw sining mga LSIs naton kag mga A4 naton, no? Nga wala na sang swabbing pag-abot ni way naman sang isolation facility nga naga-cater sila or way na sang quarantine pa kundi diretso ka mapuli sila puloyan ti motoray na kumpisa ining local cases, oh. Lantawan ning obra bala sa mga utod ta nga mga public official sa nasyonal, ginabutang nila sa ital-ital pamuloyo sa mga probinsya. Ay nako naman, diri sa Bacolod subong mga kaaksyon ay ara sang kahapon 13 lang. Subong iyang adlaw 34 ang local case, oh. Kag isa iya ka apor mga kaaksyon, no? 35 subong yang Bacolod, oh. Buartes pagkadamo ni. So ang balita mga kaaksyon, sining nasambit iyang si COVID-19 sa Negros Occidental. I-report karon action Marlon Henobia kay ang syudad sang San Carlos amo subong ang may pinakadamo sang numero nga nagsaka sining COVID-19. Action firing line. Kagi ko report mga last month bala mo. Yang ilang positive to do ara na lang niya sa 5. Subong nagsubra na isa kagatos. Action firing line. Portino, sige, i-check na rin karon kay dako ang pagsaka dito sa syudad sa San Carlos. Kag no entry policy sa governor's office ginpatuman man sang gobernador mga kaaksyon. Action firing line. Ay na, no nga doon nagbalik tiya sa zero, mag-amos ni kung COVID-19 ang paghahambalan. Ang iban nga pungsod, action hands, kundi ko magsala, amat-amat na sila to normal na sila, no? Kay ang, hindi lang ko sure action hands, ha? On April 15, 2021, plano na yan sang Los Angeles Lakers kag LA Clippers. Hindi lang ko sure, no? Pero maning nadangat nga nag-information diri sa aton nga amat-amato na nila action El Rey pasulod ang mga luyag maglantaw sang National Basketball Association o kon NBA mga kaaksyon. Kung mag-inamo sina meaning daw nagbalik na sila amat-amat sa normal, no? Mag-inamo sina kahit ano balang NBA haw linibo na ng galantaw iya sa sulod sa ila sining nga dome o kung ano dirang plastar dira nila sila sining nga court dira ti maginutok ang mga tao pero ti ginatinghuaan la meaning nagaamat-amat na sila balik sa normal. But sad to say nga diri sa pungsod Pilipinas nagaamat-amat man kita balik sa zero sa COVID-19. Action firing line. Kung baga daw mabalik man kita amat-amat sa square one kaya nag-umpisa anong duway man sa mga celebration last February kag first, second week abisang March nga nga pag before mag-end ang March nga nag-amo ning sitwasyon tiya sa NCR man. Action firing line. Anong dahilan? Why gani nagsaka action El Rey sa nagligan nga sa Disyembre to? May 25 kita nga Christmas, may ara kita sang Ras nga New Year iya. Pagka Enero, Pebrero katawhay sa sitwasyon. Nga pag-abot sa Marso nga amo ning doon di maintindihan, ha? Action firing line. Sige, ang aton lang naman diri mga kaaksyon ti magpreparar kita, hindi gid magkumpiyansa. Ang aton siri kaugalingon. Daw kwan kita diri. Kada gabi kada adlaw ang aksyon radyo wala untat nga nagapahanumdom hambal sa iban sa daw mga guba kamuda nga plaka. Action firing line. Tingakon sabat simple malang ang pahagpahanumdom bulong sa malipaton nga mga kauturan naton. Action Brian Borden. Action firing line. Siniman nga hapon makaaksyon si Bacolod City Mayor Bing Leonardia nag-anunsyo nga padayon nga sarado gihapon ang ground area sang New Government Center or NGC para gihapon ma-prevent naton kag ma-stop ang paglapta ni COVID-19. Action firing line. Ati mayo man bisan na ako man pabor kita dira kay diri sa Bacolod
the only place nga ginadugok sang tao kada aga kag hapon amo ning ground area sang NGC ho. Sa may hilamunan dira naga-standby dira sila. Although nga ti kaluluoy sa mga utod naton nga mga negosyante, like for example nagabaligya sa mga fishballs dira, sa mga nagabaligya sang balot, gabaligya sa mga balloons, baligya sa mga kinihad-kihad nga kapayas, paho, kag iban pa nga mga pagkaon dira, tinadulaan sila pangabuyan. Pero we need to accept the reality nga kinahanglan naton maghalong kay COVID-19. Action firing line. Hindi ni basta-basta naton nga kulokadlawan kag nguri-ngurian. Hambal sang iban doon din naging sila magpati sa COVID-19. Tiway man ta perdihon dira kon magpati ka kon may ara or wala gid man. Importante nga nakapreparar ikaw. Action firing line. Nakapreparar ikaw, no? So, ang mga balita man sa syudad sa Bacolod, mga ka-action Dale Salazar karon digidugay. Actually unahon ko ni siya karon. Bacolod Government Center mo to pabilin gihapon nga sarado sa publiko. Kaya mga empleyado sang syudado nga nagpositibo sa COVID-19 nagsaka man. Action firing line. Sa casino may ara man, may pila ka mga establishmento diri nga nagsalalaka man ang COVID-19 cases. Pati gani ang EOC Deputy for Medicalo, way kaluwas, si Dr. Chris Rongon, nagpositibo sa COVID-19. Action firing line. Pero ti inang tawag naton asymptomatic, no? Kag ara sa maayong kahintang mga kaksyon. Action firing line. Diri sa Bacolod kahapon Easter Sunday, ang tanan nga mga beaches diri halin sa may Barangay Banago may paliliguan da may ara gimantog jutay. Pero dito sa Punta Taytay ti close tanan-tanan. Update man kita diri sa Facebook sa Action Radio, kita nyo man. Kaga mga kapihan dito sa mga upland area sa Bacolod, mga Alangilan, Granada, ginhingyo sa alkalde nga dapat magsira lang anay for the meantime, no? Kasi sigurado dugokon gid. So, tawhay ang syudad sa Bacolod. Sumaka to sila sa kampwestuhan sa area sang Talisay, mga kaksyon, ang iban nga nagpalaligo kag nagsuroy-suroy. Ang iban nag-out of town, action hands. Tiway tuya ginapugngan sa iban nga may ara mga beaches sirado, but mostly bukas. Tinakalagaw man sila gihapon. Kung may career to sa COVID-19, mas naglapta pagid kinagpadulong sa iban nga mga banwa kag syudad sang probinsya. Action firing line. Ang iba nagsaka sa Don Salvador Benedicto. Amo ni pinaka-opsyon nga medyo lapit. Within 40 to 45 minutes, ara ka na sa Don Salvador Benedicto, makahaklo kato action hands ang fresh iyang hangin, makalantaw-lantaw katos kabukiran, sa kalaparon sang kabukiran, kag maka-relax kato, maka-chill, kag ito asin ma-feel mo ya ang katawhay sang imo palibot from the very noise, very crowded area sang Bacolod. Action firing line. Way gid problema, ginbaton sila sang Don Salvador Benedicto. Pero ang mga tunto nilang mga damak-damak pangbilin to nila mga basura nila. Action firing line. Kung sino man to naglalagaw tos Don Salvador Benedicto, nga nag-picnic, kamula to bayad Ginexon El Rey, pungko kato si gadalan, idalom kahoy, buklad kato sang habol mo, dala ka lamesa mo kag bangko mo, free. O, tigang-tigang kada ka magsubasugba ka, free. Wala ka bayran, may 5. May pulis ka pangabantay. Action firing line. Buka mga damak-damak nila, pagpauli nila, pinangbili nilang basura, way malang nihay, kag nihoy nga ginsulod nila bisa sako, kag dalon puli. Pinangbili nila iya nga mga haslo klase mga tao, no? Action firing line. In fairness lang sa mga utod, tatuya nga way gidya naglinapta, pero damo naglinapta sa basura nila. Dugubuon pa nilang environment sa Don Salvador Benedicto, nangayaw lang kamugani to. Pagkatapos, pagpauli nyo, binili yung higko nyo. Action firing line. Mga wala sang batasan. Action Brian Borden. Action firing line. Kung ako kay Mayor Marcelin de la Cruz, or sino nga mga konsihal das Don Salvador, abi obra kamo da bi municipal ordinance nga naga-prohibit abi sa kaangay sini nga dinamak nga obra sa mga tao. Action firing line. Ay sus ko nga mga tao ni mga inabalang ko na nos laguro ka damax puloy-an nila, dalaman nila tos Don Salvador Benedicto. Tiginhawa man nga paninlo sang banwa nga ato.
para mangin friendly sa environment. Ini pagkatapos kadto ka mobilin nyo to yung mga higko nyo sa mga Jollibee nyo. Action firing line. Oo, pinangbilin to nila. Pero asa subong lang galibog ulo ko aksyonan sa Jollibee mo. Jollibee nga alam niya pero duwag ko kita nga may buyog nga lakot na damo. Action firing line. Hinubog lang na. Kuan lang. Puro karne. La 7, 17 mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Sa mga damakda, nugay ka mo balik doon sa Salvador to. Kuluya sinyo. Action firing line. Dugay balik ko dis lokal no? Kay malagaw-lagaw tanay sa national mga kaksyon sa aton sining pagpangalagad. Si attorney, ano ni ngalan niya? Attorney Barry or Bayre Gutierrez? Bayre. Barry. Bisan di nga duha kablo ka mag-Bayre ti US na. Pag Barry, Pilipinas na dong. Kuan ni siya spokesperson ni Vice President Leni Robredo. Binalbal niya si DILG Undersecretary P. Mako Dinsing II mga kaksyon. Bangod gid lamang sang isyo nga lugaw. Action firing line. Kundi may isa to ka food rider nga nag-deliver sang lugaw before pa naman si Biyernes Santo ginbalabagan sa isa ka barangay official dito sa may Bulacan. Wala iya pinasulod kundi stricto to katama to Action El Rey. Naglinalisay sila, dasig man tong kuan, mayo man tong food rider nga to kay ginkuhaan niya video, kay hindi sa pagpasudlon to sa dapat deliveran niya sang lugaw. Action firing line. Ang palayag sang barangay official, siya to, hindi ka pwede di kasulod. Kaya ginabawal di subong nga magwasulod, may curfew kita last 10, ano na ni oras, so ari ka pa imo palayag ya sa kuan, sa kalye. Action firing line. Hambal sang driver siya, ma'am. Grab driver, kuya. O ano na nga klase sang grupo, food panda man na, Maximo, etc. etc. Ti, ma'am, kuhan kami essential kami ya, ma'am. Anytime pwede kami kagwa, kay gadulong kami ya pagkaon. Action firing line. Hambal sang barangay official, siya to, essential gani. Ti, ang dala mo ni nga lugaw, hindi ni essential. Oh, naglain pa. Action firing line. Ang pagplastar ni barangay official, si lugaw mo, no? Si lugaw. Nag-viral niya sa social media. Ginutoy-utoyan kadlaw sa publiko si barangay official. Kay si lugaw gali hindi na essential ini, hindi na food ini. Ano ni gali ya construction supply? Action firing line. Kung kisa ni mga barangay official taway man blaga basa-basa da sa mga prohibiciones da bla. Oh, sa ATF. Siya to hindi ka pwede ti nag-viral ini kay ginvideohan sang food rider. Ang hindi pagpasulod sang lugaw kay hindi essential. Action firing line. Kaya ang lugaw ko no, bisan wala lugaw Action El Rey, hindi ka mapatay sa gutom. Why na di ka matter sa mapatay kung mabuhi, basta si lugaw kanon ina kag inog sulod sa tiyan sang tawo. Action firing line. The essential ina. Oh, kundi nagpangayo na ni patawad si barangay official, nag-justify man siya. Ining sa hubog ba niya nga undersecretary nga si Kwan, si Dinsing. Action firing line. Sang DILG, ulo intrahan niya man. Siya way man niya naghambal si barangay official to nga ang lugaw, kundi si lugaw. Siya tipo hindi mo mahambal nga hindi essential, hindi good makuha ang matter kag ang pinaka-kwan bala. Do ka libog, do ka kasimple, tapos mabudlayan niya pa. Action firing line. Karon kay ginulan sang kritiko na naman ining si Dinsing makaksyon sang DILG. Abi mo anong ginimo ay Action El Rey? Gin-twist niya ang story Action Hens. Si lugaw, ang ginatumod niya gali nga lugaw, hindi gali nga amo to nga lugaw nga inaawayan sang food rider kag si barangay official, kundi si Vice President Leni Robredo nga namin niya lugaw. Action firing line. Kung ikaw undersecretary ka, halambalanon bala na sa professional nga tawo, Action Hands? Sa amo taning nga sitwasyon subong, in times like this, maamamo tayas na ya? Mga lugaw-lugaw, may puder man niyang vice presidente maghatag sa niya opinion, ti mga ang lugaw, himuon niya si Leni Robredo. Action firing line. Mga opisyal to subong daw puro tanan mga hubog. Action firing line. Di pagkabati naman sa spokesperson ni Leni Robredo nga si Gutierrez, ti binalbal yaman
Sinano klase tawo ni duway na respeto. Bangod gid lamang sa lugaw. Sa sini nga panahon sa pandemya, kadamo ko nahibalaan nga hindi essential sa ila pananawan action hands action ilray. Una na ning lugaw nga nagsikat, ikaduha binyo kun ano pagid. Naglala pagid kay pating cake hindi na essential. Ang lain to kay nagbalabag sang rider naman sining food rider nga ini, pulis na gid ya. Siya ang cake nonoy hindi na essential. Ti ano inaya sapatos. Action firing line. Ay naunsa nga sitwasyon. Anyways, last 7:22 sa aton sini nga pagpangalagan. Dira lang tanay makaksyon ang update sa aton sa COVID-19 sa aton sini nga pagpangalagan. Subong adlaw ko ni nagligad tong mga Biyernes ato. 15,000 yang ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas po. No? Pero subong adlaw makaksyon nagnubo-nubo siya sa 8,355. Taas gapon kung paminsaron tagid kumparato sa tag 2,000 na lang nagligad bulan. Action firing line. That's why nga nagdangat sa 803,398 na ang COVID-19 cases sa Manila o kung sa Pilipinas, ang aktibo subong 143,726. Ang nakarecover 646,237 kag ang patay 3,000 na naman 435. Action firing line. Hambal sang Okta Research sa katapusan sang Abril, posible nga maglabot sa 1.1 to 1.3 million na ang cases sang Pilipinas. Susko palayo lang. Action firing line. Galing daw sila malaniga sumasuma na Action El Rey na. Action Brian Warden. Action firing line. Okay, ang iban nga balita sa National Connection gihapon sa COVID-19 kay didto sa National Capital Region. Gintawag ini nga NCR Bubble Plus sinimat tinyon. Dapat mag-end na ini kahapon ang ila sining Enhanced Community Quarantine o kon ECQ. Ano nagkalahinabo? Ginpalawig pagid ini until iya sa April 11. Umpisa kainala una, alas 12:01 mga kaksyon. Sa area sang Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal. Hasta naman sila sa Abril 11 mga kaksyon ang ining nasambit iya nga pagpalawig sang ECQ. Action firing line. May suhestyon diri mga kaksyon si Marikina City Representative nga si Sheila Kimbo nga dapat ipatuman sa sininga mga lugar ang ginatawag nga household lockdown. Agod nga hindi magdisgrasya ang economic, agod mangin balanse diri mga kaksyon ang ginatawag health care and economic activity sa nasambit nga lugar. Kiting ilang sitwasyon to subong iyaya pigado gid katama. Ti ko maghambal kita household iyang lockdown, meaning kung ang isa ka balay may ara sang positibo, sila lang ya dapat ang i-lockdown. Action firing line. May mga granular ni sila mga tawag mo, may ara sang kung ano na lang, may mga explanation na dira, no? So, ang tuyo din ni Kimbo, kung pwede pa lang iya sa nga suggestions, nga isa ka balay kung may COVID dira amo nang i-lockdown, kaghatagan sang in cash or in kind, para hindi mausik action hands ang pundo sa gobyerno. Action firing line. Kaya like for example, may isa ka balay nga may nag-positive isa ka tawo, ang ginahimo nila subong mga kaksyon, ang isa naka-straight action hands, nga doon nagtupad-tupad, ubuso nila lockdown na, amo na tawag nila nga granular lockdown. So kung isipon gid, ang ibang daw ay gidyagali kahalubilo, pero hindi way takbalo hindi makitaan si COVID-19. So tanan ang pila ka mga puloy, andira nga nalakip sining lockdown abi, tagaan mo na sa tanan-tanan ayuda gida isa-isa kada puloyan. Pero ko imo ang pinaka ending story dira nga wala gid man sila gali labot kag way sang COVID gida sila nga mga puloyan ti usik sang gobyerno, hindi pa sila makapangita sang palangitanan. Action firing line. Pero makuha ko ding punto man sang ITF kag DOH nga sigurado kita nga tupad balay niya way ito nahaluan daw mo na black. Ti kita tanan lipong sining monster nga ini nga si COVID-19
That's why nga puro kita haom. No, base pa lang. Di ang results ang haom kung kaisa, matawag naton nga may ara sang positive result, may ara man sang negative nga result. Action firing line. So, pabayaan ta ning gobyerno ta, sundon ta na lang ang makapaayo mga kaksyon, base may ayuda pa naman dasla. So, sinimat tiniyon, ang gobyerno ga plano nga magpatigayon na ho, sa ginatawag iya nga rapid testing naman, no? Ining ginatawag nila nga rapid antigen testing mga kaksyon. Goro para padasigay, amo ning himuon nila. Pero nagsabat diri si Iloilo representative nga si Janet Garin nga dapat hindi ini paghimuon sa gobyerno kay ang ining nga rapid test mga kaksyon nagapakita gid lamang sang 40% ang iya sining porsyento nga ipakita kag posible nga base ang asymptomatic dira hindi gid ma-detect ni rapid test. Action firing line. Sa mas bakod pag gidya kon RT-PCR test gidya ang himuon mga kaksyon didto sa area sang Luzon. Tingaton lang naman gina pangmuyo diri nga ang aton sini nga mga opisyalis man sa gobyerno nga dala sining programa karon against COVID-19 dapat nga pamatian man ang pila ka mga suggestions tun-an kung anong makapaayo mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Now, diri sa lokal mga kaksyon, kita diri hindi man ta dapat magpasimple. Like diri sa syudad sa Bacolod sa nahambalan naton tonight, ginpresentar ko sa inyo may ara kita sang 35 tanan ka mga nagpositive. 34 diri ang local case tanan, isa ang A4 or A4. Action firing line. Ti sa gihapon palayag sang vice alcalde kay na sang aga sa interview sa Action Radio makaalarma ini. Kag ang iban pa nga mga public officials. Action firing line. Kumusta ang Bacolod Election Day sa Salazar sa mga gabi mga kaksyon? Kumusta kita diri? Anong sitwasyon naton? May ara daan sa NGC sa mga no swab test result? Hindi ka kasulod bilang empleyado. Action firing line. Tema, kung na nakastrikto subong? Meaning, ang sitwasyon ta hindi maayo. Medyo pigado. Action firing line. Pero ano lang pinaka-update sa mga kaksyon sa aton sa nga pagpangalagad, tutukan ko sa mga aton sa mga beat reporters kay kulo kompleto ang ilang mga detalye man subong regarding sa update pila kadlaw nga wala kita nakapalayag bangod sang si Mana Santa. Action Radio City Hall report. We have on the line mga kaksyon, Action Dale Salazar, nga sining nga balita, ginadulong sa aton sang D3 Bio, more protection. Action Bray, masako sa karon si Bacolod Mayor Bing Lunardia po ang pila ka mga opisyal sa Bacolod Emergency Operations Center Conioc sa pagpatigayon sang mga pagsinapol Action Brian, mga series of meeting upod man ang kama sektor like simbahan, mga negosyante kag ibang Action Bray. Kasunod din sa pagpapanaog giblat sa executive order nga kon mahimo strongly advise na 30% gid lamang na limitahan ang operating kon sitting capacity action na Brian. Kasunod din sa sudden nga pag-spike no or padayon nga pagsakas ng COVID-19 cases diri sa may syudad sang Bacolod. So kaina nagpadala sang audio message si Mayor Bing sa mga katapusang media action Brian. Kag isa diri siya siningagin talakay amo ang suspended indefinitely ang Bacolod City Government Center grounds sa kon BGC Action Bray. Kung madumduman March 29 sang gabi sang una nga nagawang iya sining announcement nga March 29 sang gabi tubtub April 4, 2021 which is kahapon nga adlaw magasira ang BGC grounds Action Brian. So subong adlaw gin-extend no or gin-suspend sa gihapon ni Mayor Bing ang pagbukas dira sa BGC grounds para malikawan ang pagdilipon aksyon na Brian. Ilabi na nga sa alcalde nagsaka na sa 24 no 24 ang COVID-19 cases nga na-record sa mga empleyado Action Brian alone sa syudad sang Bacolod. So kay Mayor Bing luyag man tani sang syudad nga makitaan bala mga tawo dira sa may NGC action Brian kada adlaw o galing bangod sining mga development nga pagsaka sang cases sa area sang mga
NGC Employees Action Bray, nagatinguha ang syudad, no, nga malikawan, kag mapaganhagan, ma-minimize mapaganhagan ang COVID-19 cases diri sa may syudad sa Bacolod. Nagapangayo asang pasaylo si Mayor Bing, kag pag-insyende sa publiko, sining pag-suspend niya indefinitely sa pagbukas sa isang BGC grounds. Action Dale, pila ganing subong ang kaso gid sa NGC gid nga mga empleyado? 24 Action Brian, kay ina sa record yan ni Dr. Edwin Miraflor, ang OIC sa Bacolod City Health Office. Yara pa lang sa mga 18 or 19 cases Action Brian, nga kalabanan dira, mga empleyado sa Bacolod City Engineers Office. Paano nila na-acquire in Action Dale? Yes, Brian. Amo to ang akon madumduman, unang nag-positive dira ang staff to ni Councilor Cindy Rojas. After Action Brian, sa pag-positive sa staff ni Rojas nga in charge man sa mga returning resident pagsugat tulong sa airport, may conduct immediately nga surveillance testing ang syudad. Since ang staff ni Councilor Cindy kilala taman Action Brian, pakatupakari dira sa area sang Bacolod City Government. And then, Action Brian may conduct nga surveillance testing, ginpang test ang mga staff or mga naga-duty sa Bacolod EOC, Bacolod City Engineers Office, may swab man sa City Treasurer's Office. Kagati amaning resulta Action Brian, may nag-positive sa COVID-19 Action Brian, included na din si Dr. Chris Sorongon, ng Deputy Medical sang Bacolod EOC Action Brian, nga nag-positive man sa COVID-19, kag makabig nga moderate case Action Brian ang sitwasyon ni Dr. Chris Sorongon nga naka-isolate sa private hospital diri sa mga syudad sang Bacolod. Pero despite sining spike Action Dale dira sa City Hall, sining numero, padayon iya ang business dira, ano, may problema. Action Brian. Sige-sige ang operation sa mga office ng BGC. May patigayon man nga disinfection recently ang Bacolod CDR-RMO. Kala mo to, include man sa Executive Order number 17 ni Mayor Bing nga nagalimit bala sa 30% yung capacity sa mga restaurant, mga simbahan, mga negosyo Action Brian, nga kung mahimo, strongly advised, 30% Action Brian, is skeletal workforce. Ikatuman, ang skeletal workforce hindi lamang sa mga government offices, kundi lagit man sa mga privado Action Brian nga mga establishment. Sa nagligan nga si Mana, ahambal sang probinsya, ang ila sinigi na tudlo nga posible pagsaka sang numero didto amo ning paghalog didto, ano, sining mga travelers naton, no, respeto lang sa mga travelers naton, pero ti anon tanan amo ning pananawan sa aton sini provincial government diri sa Bacolod Action Dale, ang pinakalahilan gid siniman nga kibot man kita mo. Action Bright sadto nakapagwasang nakabuya or nakapagwasang statement, no, or sa isa ka interview diri mga sa Action Radio Bacolod nga may araya sang mga healthcare workers, no, or admin abi sa hospital nga nag-positive sa COVID-19, and eventually nakatambong Action Brian sa mga gathering, sa mga bunyag, sa mga kasal, or sa mga pagtililipon kun baga, no. Rason nga ti amo to bala ang pagpagwa man dayon sang advisory sa Bacolod DOC nga kun mahimo say no to anay sa mga dine out Action Brian. Discourage anay ang pagwa, since nga mo na bala isa ka tawo mag-positive, pila ka persona ang i-close contact dira, ang i-swab dira, especially Action Brian kung nagkadto ka sa isa ka event kag hindi may baluan kung bala nalatnan ang isa ka tawo o kung wala. Kung madumduman last week regarding sa mga kaso bala sang City Engineers Office Action Brian, sa mga 7 ang Action Brian ang nag-positive sa COVID-19, pero amo na ang mga close contact gina-trace, ginapaswab sila Action Action Dale, nadula siya. Yes, Action Brian. Go ahead, Action Dale. Kada mo to nga may mga additional, bango din sila ang mga close contact sa mga una na nga nag-positive sa mga empleyado sa City Engineers Office. Ano ang ating Mayor Bing Lunardia? In as much as we would like to see people in the NGC grounds every day, nainungod sa sitwasyon subong, na binagid niya may mga 24 na ka-cases positive sa NGC mismo, i-suspend lang anay indefinitely ang pagbukas ng NGC grounds. So magkabay pa, maaya ko sa inyo pasaylo, kabay pa maintindihan ninyo kung anong tinutuyo, sinitan, tantanan,
para lang ini magtingwa nga maganagan naton ang COVID cases dito sa siyudad sa Bacolod. Muna po nga salamat. La sa 7:36 sa ton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Nagapangayo pasensyang alkalde sang syudad. Ti anong tanag karon kay amoning situation ta. No, balik Action Dale. Yes, Action Bryce. Sa naman sa kanamo to no ang tinog ni Mayor Bing Lunardia angot sa pag-suspend sining pagbukas anay kang Bacolod Government Center. So gamay nga sakripisyo ang Brian ilabi na sa publiko nga pasamibala nagalagaw-lagaw dira sa NGC para magpakunay action na Brian. Sa dugang pa Action Dale. Yes, Action Bryce. Pasensya gida. Aside from NGC, sining nagligad nga si Mana lang may iban pagid nga establishmento nga may nagpalasitive man ano? Yes, Action Bryce. Naka-mention man kay na si Executive Assistant Jomari Vargas na mayaras na sang disinfection nga ginakandak si Action Bryce ka casino, no? Casino diri sa area sa Dalan Lacson, no? Tingning casino siya located sa isa ka hotel Action Bryce sa may Dalan Lacson matapos nga may pigilaman ka mga empleyado nga nag-positive sa COVID-19 action na Brian. Once gani nga mayara sa mga request nga nabato na ang CDRRMO nga request for disinfection sini Action Bryce bangod no nga mayara sa mga empleyado nga nag-positive sa COVID-19 sa sining mga establishment Action Brian. So magambal kita empleyado man ni naga-serve dira sa mga manughampang naton Action Dale. Correct me kung sala ako. Yes, Action Brian. Magamba kadre ang mga actually sham sa mga casino, no? Sa mga empleyado ang nag-positive recently diri sa may siyudad sang Bacolod Action na Brian. Kaya actually nakamuni mga kaina si Dr. Edwin Miraflor ang OIC sa Bacolod City Health Office Action Brian regarding sining nag 24 oras no nga pagsira sining casino dira sa area sang Dalan Lacson bangod sining mga na-record nga mga positive cases Action Brian. So paano na tontoy follow up man may mga backtrack ni sila mga matrace ining mga ato nagsinulon da ka naghalalampang san o nga days in Action Dale no pa delikado no. Yes, Action Brian. Actually, kung magsulod ka, actually nakasulod ako sa Sinangaw ng Action Brian. Pagsulod ka dirati may backtrack no. Wala labot na may backtrack ang hotel si pagsulod pagid sa sining casino. Ano backtrack naman Action Brian. So dako ang possibility na matrace ini sang MITCS or sa system sang siyudad. Kung sino ining mga persona na nagpadulong sa sina nga lugar, sa sina nga oras Action Brian, para at least hindi man mabudaya ang ating mga contact tracers kung sino bala ang possibly ang mga close contact Action na Brian kapag sining nga mga nag-positive sa COVID-19. Mas maitani kung may rakita sang data diri no or datos abi sa ano nga date ini sila ano nga sitwasyon para at least na naga-monitor subong nga nakasaboy dira during that time or that day. Makahibalo sila para sila mismo ora mismo magpadulong sa EOC naton kag magpresentar sa kagalingon nila. Yes, Action Brian. Actually, nagapabili niya nga bukas ang Bacolod Respiratory Outpatient Center. Especially Action Brian kung may mga symptoms ikaw nga ginabatsyag. Kung di ka bala sigurado kung nag-overthink ka dira nga basi COVID na o kung trangkaso lang o kung normal lang ang pamansyagan Action Brian o kung shampoo lang. Bukas niya ang Bacolod Respiratory Outpatient Center weekdays. Kung weekend naman, ang Bacolod City Health Office nga compound, bukas man Action Brian. Kaso, na may mga COVID symptoms nga ginabatsyag. So, 7 days a week Action Brian, kaya ragid sang oportunidad ng atong sining mga kangsyon ng publiko. Ngayong kaso, may mabatsyag nila ang COVID symptoms, madulaan nila sang panabor, sang panimako, plus kilanat or body pain Action Brian. Di pwede sila padulong no, sa Growth Center o sa City Health Office para sa libre nga assessment Action Brian kagati ang mga frontliners nila sa triage area ang mag-determine na kung nalang qualified sila na mapaidalong sa libre nga RT-PCR test Action Brian. Amo nang disbentaha Action Dale sa mga kadto ka sa mga tililipon nga mga lugar mo ti subong kabati ni sila nga ti ang casino may siyam ka mga empleyado nga nagpositibo. Nakalagaw da sa casino subong nagasala man ning ila huna-huna action hands mo. Ay, basi nakakadto ko sa mo nga adlaw no himuon ko ni man dapat i-isolate ko na nang kaugalingon nyo.
Ang lain lang ako may kabalos misis nabla, manapirde patos laksyon dahil. Hindi, joke lang nato na. But Laksyon Bray, kaya nabahin niya sa syudad, gina-implement ni Laksyon Bray, yung mga nagakaido ng mga health protocol or mga regulation, once ganing nga may ma-record pala sa establishment nga damo na COVID-19 cases, like pala sa natabo dito sa Transcom, Laksyon Bray, Yes. sa natabo to, may mga closure, may mga disinfection, may mga series of testing, surveillance testing, kada ginasigurado ni Laksyon Bray nga ang mga magabalik on-site sa work or magakato sa Transcom Abi, negative Laksyon Bray sa COVID-19 kag since subong mga plagi na encourage sa syudad ang work from home nga set up Laksyon Bray ug kung katino ka bulugod dayon implement Laksyon Bray ang work from home nga set up pero sa kinanglan niya physically present nga sa kasino Laksyon Bray para mag-assist Abi sa mga customer or kliyente. Sa dugang pagiging nga balita gikan sa Bacolod City Hall, kabahin man sa audio message ni Bacolod Mayor Bing Lunalvia ining pagpasalamat Action Drive sa National IATF matapos naging paboran ining request pa lang a travel moratorium. It's either OFW ban, ROF o kung nag-returning resident o kung LFR Action Drive halin sa mga lugar Action Drive sa NCR Plus sa gasining mga ECQ areas lapit man ang Cebu Action na Brian. But kinigon, if ara ka sa ECQ area sa Luzon kung Cebu, pag padulong ka dito sa Bacolod City, hindi ka na makabiyahe Action Brian kay may travel moratorium na ginasubahan ang National IATF. So ang purpose ni Action na Brian ang dito sa NCR na area naga-antos man sa increase ng COVID-19 cases dito silang area. So dito sa mga syudad sa Bacolod, ginatinguan sa syudad nga ma-manage kag ma-control man Action Brian nga maging stable man ang mga cases dito sa mga syudad rason nga amo na pala na hindi na madugangan pa ang problema Action Brian nga pag-increase sa COVID-19 cases dito sa mga syudad sang Bacolod. Nagpasalamat man si Mayor Bing sa kapulisan, sa kabrandayan, sa mga negosyante matapos nga nag-comply Action Bright 100% ining mga businesses na temporary closure sa Easter Sunday kung hapon nga draw April 4. Balikan natin si Mayor Bing Lunalvia. Pasalamat ako sa IATF naging hatagan moratorium ang travel to Bacolod. For the record, kami mismo sa DOC sa emergency meeting naging WhatsApp ang gigat nga Sabado de Gloria nag-unanimous nag-himo kami sang resolution nagpangabay officially sa kay Secretary Jalvez kay Secretary Lorenzana nga may travel ban man to Bacolod sa inyong mga tinion. And this is initiated by the fact that masyado kadamo sa cases sa Metro Manila kag sa bilog ng Pilipinas subong galapot na 12,000, 15,000 and sila mismo si Secretary Galvez naghamagibina nga kung madamo gani ang cases sa Metro Manila chances are sa mga syudad na binagay sa mga highly organized cities katulad sa Bacolod, may tendency man na magdamo. So, diri sa ato, nakita natin nga sang February, 2 cases a day lang ang ating average. Pero sa buong umpisa sang April, lain ang istorya. Mataas na, naglapot na sa lapit 27, 28 ang average natin the first few days of April. And that is very alarming. So this is one of the containment efforts nga ginahimo naton nga ginatinguan naton nga ma-slow down dit ang mga numero naton and magpasalamat man po ganit sa simbahan sa Katoliko kay Bishop Patricio Buson nga forgo nila ang ilang mga activities including even the big processions on Good Friday nga kunta ni isa ka potential man nga problema tungod niya ang mass gathering. Then salamat po din ako sa mga resort kag mga kapehan sa mga owners sa Punta Taytay, sa Panopoy, sa Banago, ang mga Bredco area, tapos ang
lungsod sa Alangilan, kay Granada, nga nagkoopera sila kahapon, i-report sa ako ni Colonel Placido nga ang compliance was very, very, very high. No? So, I think na natin ginatingwa natin because the whole point here, the most basic principle here is we want to nip it in the bud. No? Ang mga puntoriya sila sa istorya na hinahimot din talaga. And that includes ni Bacolod Mayor being Leonel Dia. Actually, nag-audio message na Fraction Brian na supposed to be video message. Kaya galing, mangod sa mga series of meeting man sa alkalde, para isa na Fraction Brian nga ma-release pala sa mga katapos pang media sa mga COVID-19 updates dito sa mga syudad sa Bacolod. So, kaina, sa may Bacolod City Government Center, may araman Action Bright ang ginpatigayon nga ceremonial vaccination para sa ikaduwa nga dose sa Sinovac vaccine Action Bright. Kung madumduman, March 5 ug 7, daw Action Bright nag-start ang pagbakuna ng first dose ng Sinovac sa mga medical frontliners like mga doktor, like mga nurse. No? So after 28 days, at least 28 days Action Brian, pwede na mahatag ang second dose. No? Kaya ko dito sa CHO, 28 to 42 days Action Dry ang normal na interval pang first dose sang sa second dose Action Brian. So kaina at 28 dito ka mga frontliners ang gin-schedule at 27 din ang doktor kag isa ka nurse Action Brian. According kay Dr. Edwin Miraflor ang OIC sa Bacolod City Health Office Action Dry, para naman yan sa mga nakabaton una sang AstraZeneca sang March Action Dry, possibly sa bulan pa sang Mayo, no, makuha nila ang ikaduwa nga dose sang COVID-19. So luwat man din ang ginpalayag ni Dr. Miraflor nga once na mabakunahan ka sang first ag second dose Action Brian, hindi ni siya guarantee nga hindi ka na matapikan sang COVID-19, kundi in kaso din man nga mag-positive ka sa COVID-19 at hindi critical o kung seryoso Action Brian ang imo sining complication dala sang virus. So, matinaton si Dr. Edwin Miraflor sa Bacolod City Health Office. Ito ang aton nga first 6 ang March 5 kang aton nga second rollout sang March 7. So, dapat 28 sila, do may duwa nga wala pa kabalik na naglakat. No? So, okay lang man na siya kay mas mayo nga after sang first dose, mga 4 weeks after ang aton nga second dose. Nakatapos kita 20 this morning and we are waiting for 7 more to arrive this afternoon. So, ang ni Doc, ang vaccine yung gamit Doc? So, Sinovac itong aton nga first rollout, ang aton nga Astra mga March 13 pa ito nag-rollout after 2 months pa ito. So, mga May pa ta sa aton nga AstraZeneca. May arata, may mga nurse ta kag mga nurse aid. So, other allied healthcare. More or less siguro mga sa 28 ka na, mga 20 ng doctor stand, the other 8 are other medical professionals also. So, ang iba niya, Doc? Saan ang ilang sa ganito? This week, no? Sige na niya siya. Sa bilong nga bulan, kahit ang aton nga Sinovac whole month to nag-roll out ng sige. How about ang AstraZeneca? AstraZeneca, may patama start. So, 8 weeks after sa first dose ang aton nga AstraZeneca. Tanang healthcare workers sa Bacolod hospitals na vaccinate na first dose? According to reports, yes. Pero may pagkintado tayo nga nakulang pa. Action Prize, si Dr. Edwin Miraflor, ang OIC sa Bacolod City Health Office, ay din confirm na halos tanan na mga healthcare workers or almost tanan ng mga healthcare workers na may sa may syudad, it's either private man or public hospital, nabakunahan na sang first dose ng COVID-19 vaccination Brian. At least na-explicar sa ni Doc Miraflor kay kabalo ka dito sa Metro Manila Action Deal, di man sa lipod sa aton. Kada mo sa mga frontliners sa subong nga nagpositive, according to them, abi ko na bakunahan na nisla nga nagpositive ni sila. So explanation subong bisan may kompleto ka na sa first and second shots, dako gyapon ang chance nga tapikan ka pero hindi ka matamaan daw mo sila Action Day. Iya Action Brian, kung baga hindi kaya critical o kung seryoso bidang imo sila nga komplikasyon tugaman na sa COVID-19 virus Action Brian. Malaga bala sa mga Bacolod EOC officials na bisan may first or second dose ka na sa bakuna, comply sa gihapon sa minimum health protocol Action Brian. Yes. Face mask, face shield, social distancing.
Mga updates kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon niyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Kompleto, no? Balita gikan una sa New Government Center mo na mga updates naton halinsang nagligad nga Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo nga nagkalahinabo diri sa aton sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Action Firing Line. Ang mga balita action Dale Salazar dulong sa aton sang D3 Bayo para sa dugang nga proteksyon na ang aton sinipangabay maghalonggid mga kaaksyon. Pagbalik naton, kompleto na nato na Bacolod mo, lagaw kita sa probinsya sang Negros Occidental. Subong ang Negros Occidental, amo yang nagaratsada sa kadamuon sang COVID-19. Action Firing Line. Kaya ang balko sa inyo, subong 65 ang pinakabag-o subong nga adlaw. San Carlos, ang may pinakadamo mga kaaksyon, mga local case pa. Action Firing Line. Ito hindi basta-basta. Anyway, sa nga pagpalaga naton, unang bulyada sang Action Firing Line dulong sa aton dugay-dugay. Dalag ko pa nga mga balita gikan sa probinsya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Salamat gid sa mga nag-upod sa aton halin pakaina, paki-share lang sa aton nga program, paki-like sa Banaag Espanyola Danilo Jr. kanami gali sa ilaya no, mga wala na sang huya gali. Ang ila basura ginbili nila sa gingkantuan nila, husto gid na, no? Si Yvonne Boy Share, salamat gid. Fernando Lumbre, Sir, good PM. Sir Liog Tamyaw, Sanday Ato, Bobby Jod January, tanan sang barangay Mambulak, Silay City. Si Madam Maricel Bes Mirande naga-monitor man, salamat. Kelly Jelly, pabalaw lang sila Action Brian nga amo na ila ginawi sa ila panimalay. Halinto sa kay Kelly Jelly. Guillermo Clarito, Action Brian, good evening lang sa imo, palihog lang ko tamyaw mga abyan ko nga gaupod sa imo boy Miguel Briliano kag Fred Madrid sang Mabini Coral Barangay 30. Elanio Junior Herman, good evening idol. Tamyaw ko si Ann Maerel Herman, Angelique kag Angel May. Guillermo Ricaforte, Sir Brian, good evening. Ma-monitor lang kami di bata. Salamat. Guillermo again, sige. George Gargasiran Araman, si Sir Clarito amuman sa mga taga-barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra nga naka-angkla sa imo program sa pamilya Salodares, Gabituya, Katige, Serapio, Nabor, Mugar, Trinidad, Estrevillo, Himongala, Lentijas, Rojo kag Clarito. Madamo gid nga salamat. Okay, Jocelyn Dibon Dispoho Araman, George Gargasiran kontra partido ni barangay opisyal si VP Lene amo na nga indi kuno esensyal. Si Nera Hiroche Araman, Mark Quachon, salamat gid. Alex Montesa, ang administration ni Mang Canor, mga membro puro mga immature, childish like, mga inepetition. Nila daw sa Davao lang sa gihapon lol. Sir Bry. Leo Ben magbanwak, Sir Bry, dapat na sila i-under sa maid-id nga seminar kay ka mga haslo sa ila. Good evening. Noel Amar, good evening, Sir Bry. Tamyaw ko ang mga friend ko na si Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Milail Oligo, and John Season. Si Reyna Luna Alila Ortiz, Action Bry, good evening. Please patamiyaw kay Mama Marcela Alila, always listening to your program. Amo nga mga barang official sagad mag-twist sa mga
AB normal as above normal. Oy, may gabi lang kay Aryan. Teka ha, check ko lang gamay. Kay Aryan Piamonte, no, nagamonitor sa aton ngalan, aton nga program. Imbang Jocampo nagamonitor man sa Maaw, bilin sa Launay evening, Mario Morales Ramos damo lipong sa gobyerno, mga congressman mansig sakay sa kung sino ang gasikat. Si Liobin Magbanwa hindi ka matingala si ila kay ang halimbawa sa national public official parihol sang isa kakahoy kung ano ang puno man ang bunga. Rosalio de los Reyes watching live, Hoxon Randy Aldamar, Nelda Roldan Nero Lyra kag Nanay Sally Samsam Toto Sean Clark from San Roque Handumanan. Salamat. Ana Mandri Gusrob, second wave na ang Pilipinas, sir. Wala ang mass testing mo, kundi ang nila normal ang sitwasyon. And worse, gutom Pilipinas, ulit kay ginapili lang ang tagaan sardinas. Si Franz Duway, good evening, Sumbray. Daw ginadrawing nila ang COVID subong para makakita sang ano. Noel Amar Araman, salamat gid. Michael John Season, good evening, Sumbray. Monitor from Chato Elias Paranaque. Thank you. Great ko lang Dennis Richard Tiboroma and Bia Jonathan. Good morning, Ma'am Vanessa Mayo, Kelly Gile, Noel Amar, and to all EFC. Ivaniza Esperta Giliang, good evening, Sumbray. Monitor lang ko live from Mansilingan. Damo man gid damak-damak permi ko yakita sa round trip gaka-on Agugo, Jollibee, ginahukas face mask tapos kaon palapaw sa bintana sang salakyan sagbot bisan may basurahan na gina sa sulod sang round trip. Amo nang batasan sang Pinoy nga puwerti sa pagkalaway gid, no? Mary Joy Pentevilla naga-monitor man. Alunan Suzette Araman, God bless. July Derla Celestial Hongko Tigsmana. Good evening, Sobray. Monitor lang kami di sa London, UK. Stay safe always. God bless, mabuhay. Sherlyn Di Guzman, good evening, Sombrayan. Greet ko lang tanan ko nga family sa Barangay Estefania. Monitor si Musubong. Salamat. Homal Lumina Araman, April Mallorca or Sabia. Thank you, Gid. Elvera Alison Arsiaga, naga-monitor man sa hinigaran ng Alison family ka adira sa Miranda. Joseph Pacifico, good evening, Sumbray, watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique. Salamat. Jovi Monares, Bibing Dagia Bautista, good evening, Sumbray. Monitor gig kami dire sa may Barangay 39, Lizares Avenue. Keep safe, God bless. Salamat. John Sibalios, yung gabi Sumbray, greet ko lang Sibalios family, Hacienda Teresa, Ibe Magalona, kag kumari ko Beth Gamala, nga always watching firing line. Keep safe always, Aksumbray. Salamat. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala Araman, Aksumbray, keep safe everyone as COVID positive cases here in Bacolod is rising. Please observe health protocols and minimize the spread of virus. Let's storm heaven with all our prayers to end or minimize this virus. May God bless and protect all of us against pandemic. Correct. Sherilyn Oro Javier, good evening, Aksumbray, and good evening, Mayor Bing. Avi Costello, good evening, Aksumbray. Monitor lang kami diri sa Barangay Sumag. Lords Salmango Araman. Helen Marfil, salamat gid. God bless. Tinggil, mamumling nga ngalan. Tinghel guro niya. Shout out kay Tiray Sobirano sang Barangay Kansilayan. Maria Ko Araman, Alunan Suset, shout out lang ko Aksumbray sa Alunan. Aksumbray yan sa Alunan and Nansan family sa Talisay. Thanks, good evening. Labayan Eduardo Jr. watching live at Doña Juliana, Aksumbray, good evening. Titing Angels Araman, Pau evening. Follow up alon sa guy, good evening, Aksumbray. Aksumbray, anong update subong sang mga bulang da? O dapat to ay bulang. Martin Aliling Araman. Madam Elizabeth, yes ma'am. Ivanisa, agree ko sa imo sang commute ko. Naga-commute ko, wala pa pandemic. Makaon sulod PUJ, haboy sa dalan bisan may waste can sa sulod sang PUJ. Wala gabatsyag sa street cleaners. Husto gina ya. Damak-damak. Rodora Shoko,
Action Bray ba na hidlaw man ko sa tingog mo ba? Monitor lang ko di sa Hong Kong. Salamat gid, no? Inday Plaza Araman. Te maparelax lang ko gamay, balikan ta kamo dugay-dugay, hindi ka mo mag-idog da ha, stay lang kamo da, stay put lang kamo da. Paki-share lang sa program ta kay damo patabalita karon sa inyo. Last 8:1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi.
kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Padayon ka muna pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 8:08 na. Kuan kita, no? Ano ni siyang utod. Okay na. Sige. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, ano? Ano nga porosyon dulong sa aton sa bina sa aton sa nga pagpangalagad manamyaw kita anay kadali gid lang, ano? Sa aton sa nga mga utod hambal sa nga aton nga listener nga isa hambal niya, good evening, good job ta, maayo ginpentiende mo ang nagalagaw di sa DSB nga ginalaptang ilang sini basura, pabayaan mo sila kung hindi hindi din nga higad-higad sila naga-picnic, bilin sila basura, mga damak. Salamat gida sa paramdam sa ila monitor lang kami di halong keep safe always gida, no? Te kita mo na kareklamong publiko sa inyo sa nga kadamakern, ho. Action Firing Line. Pila lang gid pag bit-bit sang plastic nga may unod sa mga waste materials nyo kang ikargada sa inablang tawag action hands sa katugwa po sa motor mo ga inaw-inaw. Mga pila ka sisi na nagaburhot sa dalan pagkatapos ang basura nyo, pangwigit nyo, yung mga damak sinyo. Action Firing Line. Or saka kato sa Don Salvador, Benedicto, kung din man din nga mga tourist areas ang Negros Occidental, ang salakyan mo pick up, SUV, o ano klase salakyan, da gwapo, ka mga nami sa inyo, pagkatapos basura nyo, wigit nyo lang. Action Firing Line. Hindi kalaway, no? Liwatan nyo ng batasan nyo, kay nga, kahuluya. Action Firing Line. Hinali na mag-striktong Don Salvador to, nga maghambal nga hindi na kamo pwede da ka standby sa mga lugar. Dito kamo ya kadtugid sa may mga entrance action hands, nga magbayad gid kamo tuya. Kada nyo sulod, hindi kamo pwede sa mga side streets da. Tudla kamo no? Kung striktohon gid na amo na ginapangita, tadi sa may mga konsihal da nga marunong mag-obra sang municipal ordinance, abi, i-regulate nyo din kangay, siniking nga, pila kadlaw ng Salvador, himo na basurahan. Action Firing Line.
pabayaan lang yun maduging ni sila. Mga tao ngayon simple lang ning pangabay sa inyo. Abali na basura lang gid munuhon. Ang basura mo kapakuba sa environment sa aton palibot. Tindon Salvador subong ginahalungan nila doon ang manggad nila to. May mga preservations lagi himo subong to kung ano na lang mga dapat green sila lang tawon, may mga kahoy pa muni na. Tapos kadto kamo tuya, dinamak obra niya. Action firing line. Action Bray ginatamya ko liyog akon Manong Maymay. Happy birthday siya subonga kag mapaayo saya tagaan siya sang kusog. Action firing line. Si Madam Janet Flores so gali gin ina sa mga tao nga wala disiplina sa sarili, Sir Bray. Gusto si Totski Laurente naman niya nag-monitor sa barangay Minuyan. Dennis Richard Tiboroma Tiagan guro nila manulan ang taga-Disby sang Jollibee. John F. Planas dumasig araman nag-monitor tamya lang parents ko sa Basak, Kawayan, Negros Occidental. Si Paul Street par di Kingman nag-monitor sa San Enrique. Salamat gid sa pag-monitor. Sige. Richard Deriquito Rahman, Rumi Agsam, Stephen Prince Lutas, patamiyaw kami idol, live kami sa kapihan ni Eufemia sa Riego St. Polopandan or Riego Street gali Polopandan. Salamat gid rasin niya na. Ari pang gamay buhinan tanayo. I would be very much happy should the curfew hours and strict lockdown be implemented to discipline people. Halindris si Bacolod lang ni Guro, good evening, Sombray. Monitor kami diri sa barangay Nagasila, Carlota. Siri, Dolor, Katinoy, Mercy, kag Boy, Salmoren, Esther, kag Carlos de Los Santos. Action Bray, mga monitor man ko si mo program Yolanda Pasamante. Salamat gid. Si Aryan Payamante naga-monitor man. Good evening, Action Bray. Monitor kami porok mabinuligan ng dumanan, Estilito de Los Santos. Salamat gid sa pag-monitor. Action Bray, mayong gabi, tani kabay pa ang virus sa bilog nga kalibutan. Diyos nga amay lang ang makahimo nga matunaw sa idalom sang duta. Amen. Ba mo ginapangamuyo naton. Si Coret niya. Salamat. Last 8J13 na. Action Brian Borden. Action firing line. Dahil sinimat tinil maka-action check naton sa Action Marlon Henavia kay kabalo ka inang kung nagaduging disbakolod si COVID-19 mas damo pagidya ang positibo mantos Negros Occidental although nga malapad-lapad kiti 32 ka banwa or 32 ka banwa 32 ka banwa kag syudad. Pero temo mang gyapon, delikado gyapon ang COVID-19 nga ini mga ka-action. Reports. Aray kompleto nga detalye with Action Marlon Henavia. Action Mar, mayad yung gabi. Okay. Action na Bray, mayong gabi ang sa Kapitolyo nga balita golpeada man action na Bray nga pag butsog sang kanamoon sang active cases na record no sang madamo-damo nga mga banwa kag kon syudad na kalabanan nga naka-record sang damo-damo nga COVID-19 active cases. Ang isa na rin nagpanguna or nag-number 1 among lugar kit ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga San Carlos City Action Bray. Ay sa sunod lamang si isa ka pagpagwa sang resulta 41 yung ka mga tao ang nagpositibo mo. Mga local case pa na Action Mar? Tabanan local transmission Action Bray. Local transmission laton na lang kag ang information na-receive ni Gov. Lacson kainasang aga ining kalabanan nga mga nagadugang adlaw nga mga active cases sa Sumbay resulta ini sang pagtililipon ang mga tao bisan magpamilya ganak Sumbay sulod sang balay. Ang case sa San Carlos City may choir group ini nagakantabla taga San Carlos City mayara sila sang gintambungan nga pagtililipon o kung makabig celebration dito sa Banwa sang Manapla. Siguro ang isa Action Bray sa miyembro sa sining choir siling basi laban-laban contact trace bla close contact sang nag-positive kung igin swab sa swab nag-positive ang iban niya mga close contact man nga mga upon man sa choir group
in swab man kay nag-positive man akson na bray. Ang mayo lang kay dito sa Banwa sa Manapla, mabalaan tadi siguro buwas nga adlaw nga record. Kung may nag-positive man nga residente sa mga Banwa kay ang latest diri nga record ang sumpray Banwa sa Manapla na laki pasubong sa anom mo. Mga munisipalidad nga uay naya sa active cases sa COVID-19. Agip ng Banwa sa Manapla. Ang Manapla Action Mar, why isang kaso. Pero ang nag-quire to, dinahalin sa Manapla, nagkanto, abi pagpuli to, nagpositive na. Bali taga San Carlos City, ini nga choir group. May kilala sila guro kunupod man basi, nga taga Banwa sa Manapla, nagkantuto sila, no? Kag nag-tinilipon akson bray. Basi kun ang ila sa ring abyan kay kantuan dito sa Manapla, laban-laban nga close contact para sumbray iti contact trace na siya. Yang bal ni Go Flaxon kunta ni COVID-19 frame mo na sa Palitin ang Manapla. Basi magbalik naman sa active nga kaso. Gani nga ang suggestion panugyan o kung recommendation ni government bisan ara sulod sang balay akson bray kung pwede pa lang nagsoksok sang face mask. Amon ang hambal ko blakay nga disbintaha gidya ko nagkadto ka sa mga crowded area action Mar. Amo gining sitwasyon no? Correct. Kag ti balantayan pa ning resulta sa huluwik niyo. Bisan pa nga mayara sang closure sa mga beaches, mga resorts. Ang sulod sang puluyan aksompray kag ang compound sang balay hindi mabantayan sa ato sa mga otoridad mo. Ang result today nga 64 way pa ni connection action Mar ha sa apat ka adlaw nga wala trabaho kag nagrelax ang pumuloy action Mar. Yes, kay ang record nga ginbasihan naton sa mga sombray as of April 4 ini siya, as of kahapon ini siya. Ang gipresent sa nga Provincial Incident Management Team ko na PIMT nagapakita ang San Carlos among number 1. Ang April 3 nga result sa San Carlos 78, ang April 4 119. Grabe. Kung isipon ta 41 action bray. Mga tao nagdugang ang bag-o nga nag-positive. Kiling ko kay Action Dale to kagi ko report ng San Carlos may ara sang anom nga positive case na lang subong yung 119 action Mar no? 119 kag ang San Carlos City mo ran isang lugar diri sa Negros Oriental nga sobra siya ang active cases action na bray mo. Grabe no? Amo perming may pinaganamo nga COVID-19 active cases nga nagadugang kada adlaw. Kasunod siya number 2 nga Cadiz City, dutay lang ya mga 55 lang. 45 lang number 2 nga Cadiz City, number 3 nga Luta 41, Silay 29, ang Bago 24. Ang napatay may nagdugang managsunpray isa kaysang April 3 nga record 227 pa lang. April 4 nga record 228 po sa lingon may nagdugang nga isa nga napatay sa COVID-19. Anong kunong kausa action Marman? Anyways, way taman nalambot pa si Mayor no? Sako paskuro si Mayor Renato Gustilaw sumre kay naging tinguan taman gani sa ato sa nga palatuntor nga malapot siya kuntani pati nang sumre Banwasan Tubuso ha nagbalik pa subong penitensya antos ang Banwasan Tubuso kay na pa to silang sumre local transmission tinibor na sila action Mar? Oo tupaday lang sila kag may lockdown diya sa Tubuso City Tubuso municipality. Ang town hall nila umpisa subong adlaw action bray tubwas lockdown no stop operation ang ginalidan sa ni may apat nga nagpositive at ka mga government employees sa apat isa assign sa munisipyo ang tatlo pulis action bray assign sa Tubuso Police Station isa nga gin-lockdown kay i-disinfect anay ini. Amo ning pulis na nagligad to nga si Mana Action Mar? Oreo, yun sa itra na sumbray local transmission local transmission ang pagkutan kaso sang COVID-19 sa Banwasang Tubuso. Ang suggestion para dyan ni Governor Bolakson. Governor Lacson? Yes, it's a concern if we
right now it's a really cause of concern. And it is testing transmission already. So that's we might again experience what we did last year. And so take time again before we can bring it down. But I'm confident naman that health concern are doing everything possible in the numbers. I would like to cite an example in San Carlos, which is number 1 right now, and I would consider there is an epidemic in San Carlos. These are a group of choir members went to Manapla, I think was invited and even attended a celebration. Most of them turned up, but we don't know where they got this because Manapla 0 cases. So the point here is that let's really avoid mass gathering. Let's avoid going out, traveling. Kasi mga tingala ito sa mga ka-action nga medyo nipis ang tingog ni Governor Paul Lacson. Ay umpisa man kay nagsombra ay wayan ay isang face-to-face media interview sa kay Gov. Lacson. Ay nagtutuman ang Governor's Office lang niya ha sang no entry policy. Wayan ay isang pwede bisita nga makasunod sa tratapan sang Gobernador Sombray. Pwede ka man guro ka transact nga ara lang sa window guro action mar no? Correct ka giduhol mo lang ang mga documents sa papeles sa Governor's Staff Action Bray. Kay tulong to sa Governor's Office. Actually pinaka mga business dira nga nagakalala to da diri sa aton sa local di ginman nga si Governor ang istoryahon action mar. Correct dapat man ang Sombray staff nga assignment. Sa nagalain lang nga transaction ng Sombray. Kaya nakahatap pa rin sa Gov. Lacson sang 6 million pesos na barangay project sa lain nga barangay dari sa Negros Oriental. Kung din katuan niya nga activity ginhiwat niya sa social hall sang provincial capitol building. Wala sa nagtinil to. Sikida nagbalik siya sa nga talatapan. Ang request nga ato apel. Musta to? Why pa reply hambal ni Go halis sa ITF di hulaton aksumray hulat pa. Pero may moratorium na naman ano ginsuspender na gid man pero galinti until April 11 lang niya or April 10. April 10 aksumray bali region 6 na sa nga request. Naprobahanti lakit dalaman na ang Negros Oriental sa region 6 action Braya. Kahinaman sang aga provincial government nagpadalaman sang request sa Civil Aviation Authority of the Philippines sa CONCAAP. Nagapangabay ang provincial government nga kung pwede panugutan ang pagsulod sang inbound flights mayroong plano nisa fra Manila kag Cebu. No, diway pasang sa battery ang kaap action na bray. Ay ang matabo nga ang sinuman nga pasahero nga mag-abot ni reaction para sa Negros Occidental ayon gidya talabayon gidya sa provincial government pagkuwang swab test no bisan pa nga di mandatory pero ayon gida explikahan nga parang at least ma-sure lang ang iya sining lawas kung pala mayara sang COVID o kunway para ma-sure man niya sa nga safety. Ang aton ganit pangabay sila ni dapat sila mismo magpaswab kay para amo na bla secure sila ya pagpaulis pamilya nila nga kung negative action maraw. Yes, amo to ginahulat ang sombra auto appeal ginahulat ni Gov. Lacson kung pwede ya. Ito ginaprobahan sa NILG Region 6. Pinag-appeal si Gov. Dito sa papawi na si Governor National NIATF sa vaccine czar kay ipapagay sa mga tao sa babaw to kung pwede dari sa Negros Occidental ipatuman lang pasugtan nga ipatuman ang mandatory swab testing. Yes. Ang kakasunyugikan sa Kapitolyo Action na Marlon Heroboya una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Mapati man kamo okon sa indi ang aton diri indi lang gid magkumpiyansa. Action Firing Line. Kadamo i-action hands ang medyo nagataas yung kilay sining COVID-19 mo. Nga hindi gid sila yung magpati nga may ara sang COVID-19. In fact, ang iba nagakwan sila, nagasuksok sila sang face mask, kagining face shield, nag-observe sang ginatawag nilang distancing dira. Kwan na ning ilaya na compliance sang ginatawag daton pagsulundan nga ginapatuman sa aton subong komunidad. Action Firing Line.
Pero tiduway gid man ka perdihon mo, no? Duway ka gid man perdihon kung masunod ikaw kung hindi. Kit way tak balo mo. Way tak kabalo sa sitwasyon, no? Ti halong lang gid kita basta hindi gid basta-basta. Action firing line. Maayong gabi lang gali kay Mr. Edgar Defensor, no? Dira sa may sitio Kabura, Barangay Felisa, sining syudad sa Bacolod, no? Salamat gid. Ang panamyaw halin sa imo pinalangga nga anak. Action firing line. Oo. Basta COVID-19 ang paghahambalan, may damo ginairihis, pero damo yang gusto nga ma-inform. Action firing line. No mo ning mayo, no? Anyways, ang mention ko sa inyo kay na mga kaksyon, suliton ko linigamay ha. Kay ang IETF Resolution number 108 Series of 2021 napitsan Abril 3, 2021. Ariyo, according iya sa paragraph D of the said resolution, ang request sang Region 6 temporarily suspend inbound passenger travel from National Capital Region and the provinces of Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, Cebu, Davao, mga syudad ini, padulong diri iya sa region 6 sa aton. Suspended ini siya until April 10, 2021. Gin-endorse ini by Department of Interior and Local Government, mga kaksyon nami ni. Dako ning bulig diri sa aton kay ginapatihan man nga ang LSI kag mga travelers naton inbound, posible didto man nakuha ining nasambit nga si COVID-19. Action firing line. Pero kon matanda kamo dira, subong ang ginalantaw ta local case gid ang damo. Si meaning si COVID-19 ara subong sa palibot ta. So adjust din kamo sa galingon yun da plus target. Damo ganing hambal nga ang mga may diferensya kuno sa mga huna-huna action hands. Kag ining mga badyaw naton nga mga utod duway gisla kabati iya nga nagka COVID-19 mo. Action firing line. Tining may mga diferensya sa huna-huna. Sa ako na pananaw, why ni sila ka face to face sa mga tao action hands mo? Kay si COVID-19 makuha ta paagi sa droplets gani or nagalinupad nga laway sang tao while nag-istorya sa imo, dira mo na makuha kon carrier siya. Action firing line. Ti si malain ang ining si may diferensya sa una-una. In short, ang panawag sa aton literally inang buang bla, inang sa aton nga panawag sa ilana, do kasakit mapamatian gani, may diferensya sa una-una. Ikaw nga nakalabay siya, nangagatubang kasi hindi ka palagyo ka man gani. Action firing line. Wala sang buang or may diferensya sa una-una nga nag-atubang sa mga tao. That's why nga makambal ka mo, nga wala man sila face mask, why man sila sang face shield, why man sila alcohol, nga why man sila naka-COVID. Suliton ko wala sila naka-face to face sa mga tao unlike us. Nga nag-istorya kita, nagasulod kita sa mga malls, establishments, kagiban pa. Inang pananawan ko lang na, depende yapon sa inyo sila nga pagpati mga kaksyon. Action Brian Morgan. Action firing line. Ang iningabahin dulong sa aton sang Life Extension Vitamin
Guillermo Clarito, Action Bray, ini nga mga tao wala ginakapoy sa sitwasyon ta against COVID nga gapinatig sila sa gihapon. Abi nila anay si COVID damgo lang nila kagapon. Kag kumatapikan sila tanan ini mangin bangungot gid bugto hasta burangos nila hasta sa tuhod. Niel Faniega Palma, tani hindi na lang sila mapa requirements sang RT-PCR test. Dali gid lang ha. Dali lang kagalumpat siya. Mag-abot sa airport swab kag quarantine para hindi magastuhan ang mga nagapuli diri. Diri sa Negros libre na siya ma'am, no? Olaf Berserker, Action Bray, gayong gabida, Action Bray, monitor lang kami diya from Celine Homes, Dalom Santol, Kapihan. Wow, wala ka na kahapit, pangapiti. God bless and take care always. Salamat gid Sir Olaf. May time sir, mapugo-pungko tada kang mapabugnawa. Madel La Chica Ausan, good evening Action Bray, monitor kami di sa Makasa, Barangay Tabunan, Bago. Si Alex Montesa nga Sir Bray nga nanghindulaan na to ang mandatory bahin sa face shield and surge sang kaso sa COVID. Di lang. Palatandaan lang na nga pagkatigasang tangkugo sa mga pumuloyo kag kalipat lang sila bahin sa minimum health protocols kag ginapatuman kag gina-remind sa aton pirmi. Miski alcohol, wala na sila nadalahan sanitizer pa. Kulang na lang butangan sa wiper o convisor ang face shield ta, Sir Brian. Vanessa Mayo, OMG, still follow the health protocol, wala social distancing. Wear your face mask and hand washing gid ang importante gid ina. Kay ang virus or kagaw kadasig sina maglapta. Diri sa Amon, Minnesota, open na halos na nan, but we're still wearing our face mask. Be safe, Bacolodon. Good luck and God bless. Okay. Romy Agsam, share ko lang News Japan. Pwede makuha ang variant sa public toilet po. Thank you. O, see? Imagine mo na. Grabe, no? Christian Roa Araman, Joseph Oria. Mayang gabi, gamonitor Action Bray. Salamat. Alex Montesa, Ma'am Vanessa Mayo, how's your sleep? Good morning, lada sa inyo. Okay, see. Good morning. Jonafi Planas, Dumasig Araman. Action Bray, may update na sa vaccine sa Bacolod. Sige, vaccine diri. Teresita Orita Kahuraw. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami program bisan gapang labako. Wow, thank you, Gid. Merdy Gonzaga, God bless, dira sa Barangay Alihis. Carlito Gandulias, nagamonitor sa Gimaras. Warren Ortiz Araman. Orlando Lopina sa Burnay. Good evening, Sumbray. Monitor live lang kami diri sa Barangay Talok, Bago City. Stay safe and God bless. Janet Flores, ugali gina. Okay. Sir Ilray, pakimono lang kay Sir Henry, 2 ka batch Ang bilin 5 minutes kag isa ka batch pagida. Thank you. Franco Villanueva Osorio, mayo pa taxi driver nga bakod immune system. Len Florentino, good evening, Sumbray, nagamonitor lang kami digali sa DSB kag condolence lang. Hindi na to man. Gali sa family Miraflores. Franco Villanueva, okay, nagalumpat siya. Nora Villalon, naga-monitor. Thank you, Gid. Liza Montecastro, good evening, Sumbray. Good afternoon, Qatar. Monitor lang ako diri samtang naga-inom kape. Keep safe and God bless, Action Radio Bacolod. Salamat. Tilan Van Region. Mayong action, mayong gabi. Mayigid lang. Action Bray, monitor lang kami di Barangay Hagimet. Na Carluta, halin kay Nonoy Gali. Salamat. Lily King Araman. Thank you, good, no? Montesa, ang kado sang COVID. Anong kado sang COVID? Nagdugang kadamo grone. Naman either local case transmission o konalin mismo sa COVID patients nga ginpasa sa imo. Ang gwa tani balik ta sa babaw duldol. Taas na to. Noel Amar, Sir Bride, diri sa Amon, Nigeria.
Falls, Canada, lockdown for 1 month. Grabe ang paglaptas ng virus. Dasigid mo. Ay, nako, ni sa COVID-19, 40 na gid nga halit ni. Si David Coloma, maayong gabi Action Bribe from Dave Coloma sa New York. Salamat gid sa inyo. Thank you gid. Na ano na rin. Duway na negro ko ubusan sa COVID-19 eh. Mangin, ay nako. Si Til, okay, nabasa ko na, no? Okay. Alright. Christine Roa naga-monitor man or Christian Roa. Joseph Oria may gabi ga-monitor Action Bribe. Alright. Barayoga Ray, good evening Action Bribe. Watching Barangay Pandanon kag naga ML Boy sila ni Dods Butsoy B-Boy. Paki-share lang sa aton nga live. Salamat gid. Vanessa Mayo, Action Bribe. Thank you so much gid sa pagbasa sa amon nga comments. God bless and more power to you. Salamat, ma'am. Okay, sige. Paki-share lang sa live ta, ha? Para mag-laptop agad siya kag magdamo ang aton sininga. By as lang ko bahin sa national ID. Kung go on pa sa gihapon ang registration sini, available na yung online application. Salamat gid. Online pwede ka mako-consult da sa ila sini nga online. Pero pag intindi ko may ara sang blank nga form nga ginapalibot gidya sa tagsa-tagsa ka mga puloyan. May mga tao sila Sir Alex nga nagalibot kag amo nagapanagtag. Si Manong Idi Recafort sang OTTG nagatutukman live sa aton nga pagpanganagan, ano? Salamat gid sa inyo. Okay, sige. Relax lang ko gamay ha. Balik ako digdugay. Las 8:38. Gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year,
And the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year. Output si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, ginendorso naton sa inyo makaksyon ang DTX 500 capsule. Monitor subong sa Gardenville Mangkaksyon, salamat gid ang oras ko do ginahunos lang do din nataka-play ni sa ngaton sini nga balita na rin na lang congratulations kay Kuana, congratulations kay Donnie Bla Ahas Nietes Ahas Nietes mga kaksyon, bugal sang Murcia Negros Occidental, nagdaog ini siya bato kay Pablo Carillo mga ka-aksyon, congratulations. Ano ganing rasa ni Carillo? Masasampang nila ini nga World Boxing Organization's Intercontinental Super Flyweight title, mga ka-aksyon. Pati, grabe. Congratulations, good, para sa iya sining kadalagan, mga ka-aksyon. Bugal sang sang Negros Occidental, Philippines, mga kaksyon baw. Ang oras ko ginahunos la Pabati ko lang ng gamay ang tingog ni ni spokesperson Magbanwa sang New People's Army. May connection ini sa pag-ako nila nga sila to ang nag-ambush grupo nila sa tong duha ka miyembro sang Philippine Army. May kaimuan sang atong pizza tres Sabado mga alas 3 ng hapon. Kaimuan na to sang mga NPA dira sa Southwest Front sa idalom sang Armando Sumayang Junior Command. Atong biktima nga duha ka bilog nagaingalan kay Sergeant UM Mihilio taga Cotabato, tag si Alister Balbua taga Zamboanga. Hindi sila mga katapo sang 15th IB nga na-assign bilang mga intel unit sang sa sinang batalyon. Muna sila mga masupog nga magsulod-sulod sa mga barangay. Gamit nila ang rason sang ila kulungang programa, community support program.
Ini mga grabe gini kayo kasupog gani naging legitimate military target sila sa operation sa mga NPA sa Brian Borden, Action Firing Line. Porsyon lang to. Sa ila sini pag-ako mga kaksyon ngiti sila may kahimuan sa tong amo yang ambush mga kaksyon. Action Firing Line. Las 8:51. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Colombian. Salamat sir ha. Marites Tolentino, nag-monitor man ang Bignay family sa Manapla. From Baler, Aurora. Salamat gid. Lilia Taton, nag-monitor dira na salamat gid. Aha. Kakulang sa oras tay, no? Imbis manamya patado kakulang gid, no? Sige. Balik ko dugaya. So far, las 8:52. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Madayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa iyo Philippine Standard Time, las 8:56. This Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso naton sa inyo mga ka-aksyon ang Evergreen Herbal. Maayong gabi lang kay Lola Ninfa, naga-monitor. Kag happy birthday lang sa cousin ko na nga si former kagawad Vicente Ute Morden. Salamat gid sa pag-monitor, ano? Si Mamang maayong gabi man. Action Bri, good evening. Lihog lang ko panawagan sang nagkawat sang bag ko nga uli ya ang ORCR sang motor ko si Joel Niglia sang Tangob. Uy, dito man sa Don Salvador Action Hands, may baka to nga nadula Action Hands Blau. According sa tagiya nga na istorya ko na pablatter na Manila, ang baka ginsakay sa isa ka van nga naglabay. Pula ato nagabusong. Diba si may baligyaan na sang baka bla, i-report nyo gid sa barangay o kon sa pulis. Kay kinawatan ina makaksyon alindra sa may Puro Cobra barangay Igmayaan Don Salvador. Gabalak hoon tong tagiya nga nagapanugid sa aton nga muamo tong baka to. Ginhapit pas kilid sang dalan tindi malayo. Ang inyo mga kanding kag baboy na ba si hapit man sa naka-van kay ani allegation malang nila ni ha. Way man sila sang pamatuod pa pero amuning nakasugid sila. Nga ginkarga kuno sa vanting baka kadako kay go sa do basi dako guro nga kwan nga kalargahan ini na. Nagaduwag sang pula nagabusong. Basi baligyaan kada koy dahon yung ginbaklo na kay bawion ni na sang tagiya. Si Bertie Raposco Caraballo naga-monitor man sa barangay Handumanan. Russell Gomez Araman, Rex Shaliambre Talion naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad sa family Talion sang Valladolid na. Sige, ang oras ko kulabo sa week action buwas kita na hilibati kita sa action hotline las 8 sang aga mga ka-action na. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong,
Station Manager Sununa Magbanwa sa technical side. We have Action Henry Pulgar. Action Ilray Dotilio sa aton sining nga IT expert. Action and Defensor aton nga partner man tonight. Standby na sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian more than nagapasalamat gid maghilibati tabwas sa mamangyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila